Yari naman kita mga K5 sa pipila ka mga toda diri sa may syudad sa Iloilo. Ako diya maghatag sing papremyo kang magbilin sing kasadya kang kalipayan. Sa maghapon nga biyahe sa kauturan nato yung mga tricycle kasi ka-drivers ang K5 News FM Iloilo naghatag sang kalingawan kasadyahan kag papremyo sa Iloilo Bacolod Terminal Tricycle sa Barangay Libertad Lapus kagang Sinikway Tricycle Owners Drivers Association sa Abril 14 sa bahampang nga hep-hep-ray game na game kag dawalos hindi madula ang paghurok og sang kadlaw sa mga kauturan naton nga tricycle drivers. Are tanawa ba na si makadali? Kag sabay dis-indis naton sa budots bao si Mano ngayon daw nakatumar lang si Mighty si daway nakapoy Dan ang may pinakanamin magsaot may dako nga premyo. Sige waswa samtang si tatay ngayon ayabaw pagkulang ko na inom sang DTX 500 kaysa edad niya daway nagapalang agoy sarayuma. Ari nanawa bala tao ya ang tuhod abe ang tuhod ang awak kakekiyay op ang tuhod ay sa natapos na ang pampang mga produkto ni Dr. Miloy kanga isang DTX Coffee Mix, DTX 500, D3 Bio, Mighty C, kagaradso ang nabatan yung papremyo sa kauturan natin yung mga tricycle drivers sa kadaadlaw nga kakampoy sa pagpangabuhi ang pagyom, kalipay, kag pagbulig ang maserbisyo sang K5 News FM Iloilo ang kampyon nga estasyon sa Iloilo. Sang natapos na ang pampang, lubos kit pasalamat ang kauturan naton nga tricycle drivers kag ginapabugal ang kampyon nga estasyon sa Iloilo. Ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Nakita niyo mga ka-K5 kung paano nalipay ang aton yung mga kauturan yung mga tricycle o kung tricycle drivers sa aton yung mga papremyo kaga pa games nga handog mismo sa K5 News FM Iloilo. So bali mga ka-K5, bantayan nyo naman kung di naman kami yung mga toda magabisita, sigurado malipay dito po. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampyon ng Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.